Maayong hapon sa tanan-tanan. Ang istorya ni Abigail kag ni Boyet nanungod sa ilang nga paghigugmaanay. Ginumpisahan sa pagtugpo-tugpo ko kag seryoso ini ni Boyet kag nangaluyag upod ang pangamuyo kag advices ko. Nagpamisita siya sa balay ni Abigail kag nagtanyag sang iya nga paghigugma kag sa ulihi nabihag ang tagipusoon ni Abigail bisan hindi pa masyado nga nabihag ni Boyet ang mga ginikanan ni Abigail. Pero padayon si Boyet nga nagapamati kag nagapangamuyo upod sa akon nga upod sa mga advices ko sa iya. Kag bisan pa nga hindi maayo ang pagtratar sa kay Boyet o pagtratar o ang pagkakilala sa iya sa ginikanan, pero siling ko kay Boyet hindi ka masyado magpalibog kay kung tuod-tuod ang imo nga paghigugma sa kay Abigail, ikaw isa ka Kristohanon ang ginikanan ni Abigail, dako ang imo nga tsansa nga mabihag mo sa Abigail. Ti natigayon man nga nabihag ni Boyet ang tagipusoon ni Abigail. Kag sila nga duha padayon nga nagkadto sa akon gud mapangayo sang mga advices kag mapangamuyuan ko sila. Every time nga maglakat sila sa ilang trabaho, ilabigid sa tapos sa pagpanimbahon, kung hindi sa Domingo sang hapon, Lunes sang aga sila gakadto kag nagpapangamuyo sa akon. Bisan pa nga ari na kami o kung ari na ako diri, padayon man sila sa gihapon sa pagpangayo sa mga advices kag bisan pa sa pagsugid sa labinagid sa mga buluhaton no sang simbahan kag bisan pa sa ilang duha sa ilang pagigugmaanay. Bisan pa nga may mga problema, may mga sagabal sa ilang pagigugmaanay, pero siling ko sa ila hindi kita magpalibog tungod ang Dios upod naton kag kon kamo para gid sa isa kag isa magalig-on kag magmangin mabakod ang inyo nga paghigugmaanay nga duha. Ti sa ulihi kibot na lang ako nga sila hambal sa akon nga magpakasal na sila. Ti dalayawon gid ang Ginoo kay sila nga duha ako lang ilang pagigugmaanay nag-abot gid ang tion nga sila pagahiusahon sa altar sang kasal. Ti amuna nga sa subong naghiusa sila sa sagrado sang kasal kag natigayon man subong hapon kag madamo gid nga salamat sa Dios nga amo ang nagpatigayon sa sini nga tanan. Sa imo Boyet kag Abigail, padayuna ang pagpalig-unan ninyo ang gugma para sa inyo nga duha kag hindi man ninyo pagkalimtan ang gugma sang Dios bilang bunayag nga dulot para sa inyo kag sa tanan nga mga tawo nga nagtuo, nagbaton kag nagkilala sa iya. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay kag ang pagiambitanay sang balaan nga Espiritu Santo mangin sa inyo nga duha, Mr. and Mrs. Akol, kutob subong kag sa walay katubtuban. Kabay pa. Happy wedding.